kauturan, maayong adlaw sa inyong tanan. Sa sining itiyon, nagpasalamat naman kita sa Diyos. Kay updanay man naman kita sa pagmalandong sa pulong sa Ginoo nga makita sa naunang Korinto chapter 15. Kag aton basahon ang 25 tubtob sa 26 nga nagasiling kay kinahanglan nga si Kristo magahari tubtob malutos sang Dios ang tanan nga mga kaaway kag mabutang niya sila sa idalom sang iya mga tiil. Ang katapusan nga kaaway nga pagadag-on amo ang kamatayon. Kag magalukso kita kag magabasa sang 55 pagkadto sa 57 nga nagasiling, O kamatayon, di na bala ang imo pagdaog? O kamatayon, di na bala ang imo gahom sa pagsakit? Ang gahom sang kamatayon sa pagsakit nagagikan sa sala, kag ang gahom sang sala nagagikan sa kasuguan. Pero salamat sa Dios nga naghatag sa aton sing pagdaog pagi sa kay Ginoong Hesukristo. Suliton ko ang katapusan nga linya nga nagasiling, salamat sa Dios nga naghatag sa aton sing pagdaog pagi sa kay Ginoong Hesukristo. Ang aton sintro sa pagpamalandong siningation naghambal nga ang kamatayon gindaog na ni Ginoong Hesukristo. Amo ito ang siling sang versikulo sa 55 pagkadto sa 57 nga daw kadlawan lang ni San Pablo ang ginasiling nga kamatayon, kaya nabalaan niya nga ang kamatayon gindaog na ni Ginoong Hesukristo kag ginhatag ang kadalagan sa aton. Kung kaaway sang tao ang paghahambalan, mayara nga tatlo nga nasulat sa balang kasulatan nga kaaway naton nga mga tao. Ang una amo si Satanas. Si Satanas kaaway sang Dios kag kaaway man naton nga mga tao. Pero may ara man na kaaway nga ari sa sulod sang aton nga kabuhi, sa sulod sang aton nga kasing-kasing. Kag ang Romans City halin sa 14 tubtob sa 25 nagahambal diri nga ang aton kaaway amo man lang kun kaisa ang aton kaugalingon. Sa sulod sang aton hunahuna kag kasing-kasing mayara nga kamatuoran nga nabal-an naton nga ang isa ka bagay maayo nga aton himuon. Pananglitan nabal-an naton nga ang pagsugid sang kamatuoran o kun husto maayo. Pero bisan nabal-an naton nga ang pagsugid, paghambal sing kamatuoran maayo, pero hindi kita makapugong sa aton kaugalingon nga mahambal naton ang binutig. Imbis ang maayo, binutig ang aton na nahambal. Amoy ng struggle ni San Pablo, kag amo man ina ang aton subong nga problema, nahimo nga kaaway, may gira sa sulod sang aton nga mga kabuhi. Kay madamo nga mga bagay, husto nga mga bagay nga dapat naton himuon, pero ang husto nga bagay nga aton himuon, wala naton mahimo. Kag ang mga bagay nga hindi naton gusto nga himuon, amo pa tapat ang aton nahimo. Kung sa aton pa, ang balaang kasulatan naghambal sa aton, nga may ara nga kaaway, may ara nga gira,
sulod mismo sa aton kaugalingon. Ano inangagira ang siling sang Bible, mga bagay nga husto nga dapat naton himuon, wala naton mahimo. Ang hindi naton gustong himuon nga mga malain nga mga bagay, amo patapat ang aton ginahimo. Kaya ginasiling ina ni San Pablo nga konflikto, away mismo sulod sa aton mga kabuhi. Kag siling ni San Pablo, ti sinong makabulig sa aton sini nga klase sang gira. Sinya salamat sa Dios nga amo ang naghatag sa aton singkawom sa paghimo sang mga maayo nga bagay. Kay man kun ang tao yara na kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga. Ang daan nag-agi na kag nag-abot na ang bag-o. Kung si Kristo yara na sa aton, kita amo ang mga tao nga madinalag-on sa paghimo sa mga bagay nga mga maayo. Kagang siling siyang Bible pagid nga aton kaaway nga ginbasa naton kay na bag-o lang, amo ang kamatayon. Siling ni San Pablo, kagini makita sa naunang Korinto kapitulo 15 versikulo 26, siling niya ang katapusan nga kaaway nga gindaog ni Ginoong Kristo kag ginhatag sa aton, amo ang kamatayon. Ginperdi na, ginlutos na ina ni Ginoong Kristo. San o ina ginlutos ni Ginoong Kristo ang kaaway nga amo ang kamatayon? Sadtong tion nga ginlansang sa cross, napatay, kag ginlubong, kag sa ikatatlong adlaw nabanhaw siya. Kung sa aton pa gindaog ni Ginoong Kristo ang gahom sang kamatayon, sadtong tion nga nabanhaw siya. Ang lulubngan ni Kristo wala makapugong sa iya. Ang lulubngan ginbutangan ang baba sang dako nga bato, agud nga hindi gid makagwa si Ginoong Kristo, ginpabantayan sa mga maisog nga mga soldado sa pagbantay sa iya para masiguro nga hindi gid siya makagwa sa lulubngan. Pero ang Bible nagatudlo kagini na record sa 4 gid ka libro sang Bible. Okay? Halin sa Mateo, sa Marcos, sa Lucas, kag sa John, kag iban pa nga bahin sang Balang Kasulatan, nagahambal nga si Kristo ginlansang, napatay, ginlubong, pero sa ikatatlong adlaw nabanhaw o ko nabuhi siya. Sa paggabanhaw ni Kristo, ina makabig kag amo ina nga natudlo sang Bible sa aton nga ginlutos niya, ginperdi, gindaog niya ang amo nga kamatayon. Sa Lucas 24, halin sa 1 tubtob sa 12, dire makita naton nga si Kristo ginlansang sa cross mga Bernis nga adlaw, no? Ginlubong siya Bernis ang hapon, kag bilog nga adlaw sang Sabado didto siya sa lulubngan. Pero sa ikatatlo nga adlaw, Domingo, nabanhaw siya. Kag ang kasaysayan naghambal sing subong sini, may 3 ka babay aga pa sang Domingo. Siguro bulubanta nakon alas 5:30, dondolom pa, nagkadto si Maria Magdalena, kag isa pa nga Maria nga nanay ni James, kag ikatatlo nga babay amo si Salome, na mensyon ang ilang ngalan sa Bible. Nga sila nga 3, aga pa, nagkadto sa lulubngan, nagdala sang pahamot, agod ni haplas nila sa bugos nga lawas ni Kristo. Pero ang makatilingala amo ini, nga pag-abot ni sang 3 ka babay didto sa lulubngan ni Kristo, ang bato naligid na, bukas na ang lulubngan. Kag ilang ginlingling, may 2 ka tawo nga didto, nakita nila, kag itong mga tao amo ang
anghel sang Dios niya ginpadala sadtong tion nga nabanhaw si Kristo. Kag nakita sining tatlo ka babay ang amo nga mga anghel nga wala man nila makilala, kag ini nga mga anghel naghambal sa ila. Siling sang anghel, naibalawan namon nga ginapangita ninyo si Kristo nga ginlansang sa cross, napatay, ginlubong, kag nabanhaw. Siling sang anghel, wala siya dire, nabuhi siya. Siling niya nga ang sagi kamo pangita sang buhi diri sa ilistaran sang mga patay. Wala siya diri, nabanhaw siya. Siling sang duwa ka anghel. Kagakon lamang suliton, parang marehistro sa aton una-una nga ang pagkabanhaw ni Jesus Christ amo ina ang ginahambal sang Bible sa aton nga gindaog niya ang kamatayon kay man nabuhi siya. Ang lulubngan wala makapugong sa iya, ang kamatayon wala makapugong sa iya, nabuhi siya sa ikatatlo nga adlaw. Kagabalaan kasulatan nagapadayon sa paghambal sa aton nga ang kamatayon, paglubong kag pagbanhaw ni Kristo ginatawag ina nga maayong balita. Maayong balita. Si San Pablo nagpaalinton sa mga Kristohanon sa Korinto, kag ini makita naton sa naunang Korinto kapitulo 15 halin sa 1 tubtob sa 3. Siling niya, mga kautoran, ipaalinton nakon sa inyo ang kamatuoran na hanungod kay Kristo. Nga si Kristo ginlansang sa cross, napatay, ginlubong siya, kag nabanhaw sa ikatatlo nga adlaw. Amo ina ang ginasiling nga maayong balita, good news gospel. Kay man si Kristo nabanhaw, di siyempre maayong balita. Kag ini ginahambal sa aton sang balaan man nga kasulatan nga makita sa Romans 1 kapitulo 1 bersikulo 16. Siling sa balang kasulatan, wala ko ginakahuya ang maayong balita. Ano ang maayong balita? Si Kristo na banhaw. Wala ko ginakahuya ang maayong balita kay ini amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa mga tao nga nagatuo kay Ginoong Kristo. Mayong balita, wala ginakahuya ni San Pablo sa paghambal kay nabalaan niya nga ang mayong balita na nungod sa kamatayon kag pagkabanhaw ni Kristo amo ang gahom sang Dios sa pagluwas sa mga tao nga nagatuo kay Ginoong Kristo, subong nga Mesiyas nga ginpadala sang Dios sa kalibutan agod sa pagluwas sa aton. Kag ining kadalagan nga gidaog ni Kristo sa tion siya pagkabanhaw, ini ginahatag niya sa aton. Okay? Ginahatag ni Kristo ang nakaangko niya nga kadalagan. Ginahatag niya sa tanan nga nagatuo sa iya. Kagamo ini ang ginhambal sa John chapter 11 verse 25. Siguro mas maayo gid nga ako nini pagabasahon agod nga mabatian ginaton halin sa Bible ang ginsiling nga ang kadalagan ni Kristo ginhatag niya sa mga nagatuo sa iya. Akon pagasahon John chapter 11 verse 25. Si Jesus nagsiling sa iya, ako amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon bisan pa nga mapatay siya, magakabuhi. Si Kristo amo naghambal sa na, gin-record ni John, nagsiling si Kristo, ako amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Kag siling niya ang nagatuo sa akon,
ang nagatuo kay Kristo bisan mapatay pero mabuhi siya kung sa aton pa mabanhaw siya. Amo ina ang ginhambal nakon nga ang kadalag-an nga ginangko ni Kristo sadtong napatay siya kag nabanhaw, iyang ginahatag kay sino sa mga tao nga nagatuo sa iya. Tungod sina si San Pablo sa Pilipos 1:21 nagasiling siya, nya para sa akon ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang kamatayon amo ang pagdaog. Sa mga nagatuo kay Kristo, ang kamatayon pagdaog. Pero sa wala nagatuo kay Kristo, ang kamatayon kalaglagan. Saya kalag dito sa impyerno nga ginatawag kalayo. So may duha ka bagay dire, ang kadalag-an ni Kristo ginapasa niya kag ginahatag sa nagatuo sa iya. Busa siling ni San Pablo, ang kamatayon amo ang pagdaog. Para sa akon, ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang kamatayon amo ang pagdaog. Para sa mga Kristohanon, ang kamatayon hindi kalaglagan kundi pagdaog. Ano pagid ang ginpakita sa aton nga mga kamatuoran? Kay man ining tanan na record sa Bible, pero sang si Kristo diri pa sa duta nagapanglakatan kag nagapanudlo sa mga katawan upod sa iyang mga disciples. Kinpakita gid ni Kristo sa mga tao nga hindi lamang sugid nga may gaon siya sa pagbanhaw sa mga patay. Iya gid ginpakita sa mga tao ang iyang gahom sa pagbanhaw sa mga tao nga mga patay. Sa Lucas City, halin sa 11 tubtob sa 17, dire aton makita ang matuod nga istorya. Istorya sang isa ka bata nga lalaki, masiling naton nga solterito pa lang, hindi gid pa hamtong nga soltero. Ini nga bata napatay. Ang iya tatay sini nga bata napatay na, dugay na nga mga tinuoy. So siya na lang ang nagapangabuhi kag sinanay niya. Sinanay niya makabig naton nga balo. Sila na lang ni nanay niya nga duha ang nagapangabuhi sa ilang nga balay. Pero ini nga bata napatay man. Kag sing si Kristo nagsulod sa isa ka banwa nga ginatawag nga Nain. Nasugata niya ining isa ka patay nga badamo nga mga tao nga nagaupod sa ila pagwa sa banwa sang Nain, agod nga ilubong siya kung sa aton pa ginayayungan siya sang mga tao, kadamo sa mga nagupod nga medyo nasimpatiya sa amo nga panimalay, kag sang manugwa na sila sa banwa, si Kristo iya kag iya mga followers manugsulod sa banwa nga ginatawag nga Nain. Sa aton pa nagsugat anay sila. Kag nakita ni Ginoong si Kristo kung daw ano kasubo sang dagway sang iloy nga balo. Kag nagapanalambiton nga paano na lang siya magpangabuhi. Kaya yung bana napatay naman, ang yung bata ng isa kabilog, napatay man, kag inuglubong, magapuli siya tapos ang lubong, siya na lang isa, mag-isahano na lang siya nga magpangabuhi. Grabe kasubo siya yung balatyagon. Kag nakita ininig ni Kristo, kay nagsugat anay sila sa dalan. Sila ya pagwa, agod maglubong, si Kristo ya nagsulod, agod magpanudlo sa mga tao, upod sa iya mga disciples. Ang siling sa Bible, naluoy gid si Ginoong Kristo sa amo nga babay sa iyang iloy. Busa si Kristo nagsiling sa iyang nanay nga balo, hindi ka magpangasubo. Nagpalapit si Kristo sa lungon nga ginayayungan pagwa. Kag iyang gintandog ang lungon, nabatyagan sa nagapasan nga si Kristo nagtandog sa lungon,
nagpundo sila. Pagpundo nila, si Kristo naghambal. Hindi mabaskog nga tingog. Naghambal lang si Kristo sa iya. Noy, toto, magbangon ka. Ako nagasugo sa imo nga magbangon ka. Nag-abri ang lungon, nagpungko ang bata, kag naghambal. Ginapangita na akon sa bilog nga Bible kung ano ang ginhambal sini nga bata tapos siya nga nabuhi. Pero wala record. Ang siling lang siyang Bible, nagpungko siya kag naghambal. Kung anong ginhambal sini nga bata, wala sang record. So ginabulubanta lang nakon, akon lang iya na wala nin sulat sa Bible. Siguro para sa akon, naghambal ang bata. Nga anong natabo? Nga kadamo sang tao, nga aginayayungan ninyo ako, diin ta makadto. Nga daw wala siya kabalo nga napatay siya kag karon nabuhi na siya. Akon pamatiyag amo nang ginambal niya. Tungod sina may imagine naton nga ginbutan sa duta ang amo nga lungon, diin siya nagapungko, ginhikap ni Kristo ang amo nga bata, ginpatindog, kag ginbalik siyang iloy, kag ginsingganan niya ang iyang iloy, hindi ka magpangasubo. Okay. Ini matutuod nga dako nga milagro, kag hindi kita magpanduha-duha nga basi nalipong lang to siya sa sulod sang lungon, kag naumpawan, imposible, patay na gid siya, kay man ginayayungan na gani, kag dalon na sa lulubngan. Pero kung kaysa kitang mga tao, damo pang nadumduman naton, kag nagapangduha-duha pa kita sang mga ginahimo ni Kristo sa tion nga yari siya sa kalibutan. Ini ginpakita sang ni Kristo sa mga tao agod nga mabalan nila kay manakita nila kag nabatian sa ilang dalunggan ang ginhambal ni Kristo. Ginpakita ni Kristo ang gahom nga sarang siya makabuhi sang patay nga inuglubong na ginayayongan agud dalon sa sementeryo agud lubong. So hindi lamang ini hambal nga nagsiling si Kristo, ako ang kabuhi kag pagkabanhaw, nagatuo sa akon bisan mapatay, mabuhi siya. Hindi lamang hambal-hambal, ginpakita ni Kristo sa ila ang gahom sa pagbanhaw. Kag wala sing bisan sino nga tao sa sini nga kalibutan nga makahimo sini. Bisan pa ang pinakaalam naton nga mga doktor dire sa kalibutan, hindi sarang makahimo sini. Kung sabagay, masiling naton nga ang mga doktor naton subong, perti na gid kaalam sa ila, may mga doktor nga espesyalista sa mata, sa ilong, sa dalunggan, sa aton mga tinaay sulod, sa atay, sa lungs, sa kidney, may mga espesyalista na sina. Pero daw wala pa subong, ambot kung may nabalaan ka mo, nga tao nga nagtuon kung paano niya buhion ang patay. Daw wala pa sina nagatuon kag hindi inakaya bisan ano kaalam sang aton mga doktor subong. Ang makahimo lamang sina amo si Kristo, ang bugto nga anak sang Dios, gamhanan nga ginpadala sa kalibutan agod sa pagbulig sa pagluwas sa mga katawan. Hindi lamang amoy na may isa pagid kahitabo. Kag iniya lain naman nga hitabo. Ini nakita sa John chapter 11, 35 pakadto sa 44. Iniya kay Lazaro. Sa lugar naman niya nga Bethany. Ato yang isa sa 9. Iniya sa Bethany. Ang istorya may tatlo ka mag-ulutod. Wala naman ginikanan, sila lang nga tatlo ka pangabuhi. Si Lazaro, may duha ka utod nga babay, si Mary kag si Marta. Nagmasakit si Lazaro, ginpabalo nila si Jesus Christ, pero si Kristo wala magbisita sa ila, tubtob nga napatay si Lazaro. Sang napatay na si Lazaro kag ginlubong, nagkadto si Jesus Christ sa ila. May nakakita
nga si Kristo nagalakat sa dalan pakadto sa balay ni Lazaro nga napatay, may nag-report dito sa mga utod nga nagasiling si Kristo nagapakaridre, nagpakadto siya di. Ang duha ka magulutod nga babay nagwa kag nagdalaga, nagsugata kay Kristo kag naghambal sila. Ginoo, kung diyari ka lang kuntani, ang amon utod wala mapatay. Pero ang sabat ni Kristo sa ilamo ini, diin ninyo siya ginlubong. So nagkadtol sila sa lulubngan, upod ang mga bisita nga gusto magtanaw kung anong himuon ni Jesus Christ dito sa lulubngan. Pag-abot dito ni Jesus Christ, naglibot sila sa lulubngan, mga tao nag-circle sa lulubngan. Kagang ginhimo ni Kristo, nagpangamuyo siya sa amay sa langit. Pagtapos niya pangamuyo, ginsugo niya ang tao, mga tao nga ligiron ang bato nga ginsapong sa baba sang lulubngan. Nagsabat pa si Mary kag si Marta ang nagasiling, Ginoo, hindi na lang kay apat na siya kaadlaw nga ginlubong, hindi nga apat kaadlaw halin pagkapatay, dugay na siya napatay, paglubong apat na kaadlaw halin sang ginlubong siya sang pag-abot ni Kristo. Okay, silin ni Kristo, wala bala kamo nagapati sang gahom sang Dios, kung may pagtuo kamo, bisan pa ang patay mabuhi. Kag si Kristo naghambal sing mabaskog nga tingog nga nagsiling, Lazaro, guwa. Dito iya sa bata to nga una bala nga ginbanaw, ginhambalan lang siya ni Kristo sang malulo kag mahinay. Diri iya nagsinggit gid si Kristo, sang matunog nga singgit, Lazaro, guwa. Kag si Lazaro nagwa nga naputo sang puti nga panapton. Kag si Kristo nagsiling sa mga tao, kuhaan ninyo ang nagaputo sa iya, kag ginpalakat si Lazaro. Okay, kita nyo ang diferensya? Ang isa to yan sa una, inuglubong pa lang, way panalubong. Si Lazaro ya, apat na kaadlaw, halin sa paglubong. So nakita sa mga katawan, nga wala sing imposible sa Ginoo. May gahom siya sa pagbanhaw sang patay, bisan pa nga apat na kaadlaw nga ginlubong. Sa liwat aton ini gina sulit-sulit agod nga makonbenser kita pagi sa mga kamatuoran nga si Kristo amo ang bugtong anak sang Dios, ang gamhanan manuluwas nga nagkari sa kalibutan, agod sa pagbulig sa aton ang iyang kadalagan, siyang pagkabanhaw, ginapasan niya, ginahatag niya sa mga tao nga may pagtuo sa iya, kabangdanan nga nagsiling siya, ako amo ang pagkabanhaw, kag ang kabuhi. Ang tanan nga nagatuo sa akon, siling ni Kristo, bisan mapatay, pero mabuhi man siya gihapon. Mga kautoran, ang kamatayon kag pagkabanhaw ni Kristo, amo ini ang garantiya nga ang tanan nga magatuo kay Kristo, bisan mapatay, mabuhi man. Kung wala mabanhaw si Kristo, wala man sing pagkabanhaw ang tao. Pero tungod kay nabanhaw si Kristo, maathag na tudlo sa aton nga ang tanan nga mga tao nga nagatuo kay Kristo, mabanhaw man sa tion nga magabalik si Kristo sa sining kalibutan. So, ang pagkabanhaw ni Kristo, amo ang garantiya, siling sang Bible. Kag ang pagkabanhaw ni Kristo, amo ang aton buhi nga paglaom. Nga kita, mabanhaw man, kag magpakig-upod kay Kristo, dito sa langit, sa tion nga siya magabalik ka magakuha sa aton. Ang siling sang Bible, hindi ka mo magkasubo, naghambal si Kristo.
sa iyang mga followers. Hindi kamo magkasubo. Salig lang kamo sa akon, salig man kamo sa amay. Sa balay sang akon amay, may madamo nga ulot. Kung hindi ini matuod, hindi kuntani ako, maghambal sinin sa inyo. Sa balay sang akon amay, may madamong ulot. Ako mag-aaman sang ilistaran sa inyo dito sa langit. Kag magabalik ako liwat, siling ni Ginoong Kristo, kuhaon nakon kamo, agod nga kundiin kamo, dito man ako. Ginsaad ni Kristo ini sa mga nagtuo sa iya, sa iyang mga sumulunod. Nga siya mag-aaman sa gulot, magabalik sa liwat, kuhaon niya kita, kag siling niya, magapakig-upod kita sa iya, sa wala sing katapusan. So amoy na nga nagsiling ang Bible nga ang kamatayon kag pagkabanaw ni Kristo amo ang atong garantiya nga kita nga nagtuo sa iya bisan mapatay mabuhi man siya, mabuhi man kita. Kag nagasiling ang Bible, ini amo ang aton nga paglaom. May paglaom kita nga kita nga mga nagtuo kay Kristo, iyang panahon siyang pagbalik kag magaupod sa iya. Kung ikaw kag ako nagapaabot pagid sang iban nga milagro nga himuon ni Kristo agud nga magtuo ikaw sa iya nga siya ang Mesiyas, katulad nga magsiling ikaw, Ginoo, mapati na lang ko sa imo kung mahimo pa ikaw sang iban nga milagro. Ang ginatudlo sang Bible sa aton, wala na sang iban kag pinakadako nga milagro nga ginhimo ni Kristo diri sa kalibutan. Wala na. Luwas sadtong pagbanhaw niya sang mga napatay. Ang iyang pagkabanhaw kag pagbanhaw niya sang napatay, may duwa kita nga gintun-an diri nga ginbanhaw ni Kristo. Ang nga sabat sa mga tao nga nagapangayo pagid sang iban nga milagro. Ang siling ni Kristo sa aton, wala na sang iban nga dako nga milagro nga matabo. Luwas sang natabo na kag nakita naton kag nabal-an naton nga siya may kaom sa pagbanhaw sa mga nagkalamatay nga may pagtuo sa iya. Nga tungod kay una sa tanan, siya nabanhaw kag ang iyang kadalag-an batok sa kamatayon, iyang ginahatag sa mga tao nga nagtuo sa iya. Kung nagpaabot pa kayo sa iban nga milagro, agod nga magtuo ka sa iya, siling ni Kristo, wala na, tuuhin na lang ang dako nga milagro nga iyang ginpakita sa aton. Kag hindi kita magpanduwa-duwa nga siya gid ang matutuod nga Mesiyas ang manluluwas sang tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. So ang ato namang himuon amo nga magsalig kita sa iya, magtuo kita sa iya, aton hinulsulan ang aton mga sala, buksan naton ang aton mga kabuhi, ang aton tigipusoon, tuuhan kag batonon ta siya sulod sa aton mga kabuhi, kag mag-aalagad sa iya sang maminatud-on nga pag-alagad sa Ginoo. Kag karon kabay nga ang kalinong kag paghidait magapabilin gid sa aton mga kabuhi, karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Madamong salamat.